Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Importante nga mabakunahan ang mga kabataan naton eventually kay nga daan once mabalik na ang classes mas less chance na maglapta ang COVID sa ila school kung bakunado na sila tanan nga mga classmates nila kagang teachers nila kag mga apo nila sa school. So as part of the aim nga makabalik kita sa dati nga ginaobra, mabakunahan man ang mga kabataan.